Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Naglabot sa 15 million pesos 762,722 ang balor sang ginpanagtag sang Department of Labor and Employment Region 6 sa Idalom sang Dole Integrated Livelihood Program sa Western Visayas. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Arlene Xiaotong, head sang Technical Support Service Division sang Dole 6, ginpahayag sini ang tinutuyo sang amo nga programa ang mabuligan ang mga naglain-lain nga sektor sa ilang nga pangabuhian nga mangin sustainable kag mapasanyog ang local economy. Dugang pa sini mas nagakinahanglan sang mga individual ang suporta nagikan sa gobyerno agod mangin competitive kag productive ang mga ini. Base sa data sang ahensya, ang probinsya sang Iloilo ang nakabaton sang 3 million pesos 184,418. Guimaras 1,466,525, Antique 1,620,000, Aklan 1 million, Capiz 6,491,829, kaga Negros Occidental nga nakabaton sang 2 million. Suno kay Xiaotong, padayon sila nga nagabaton sang proposal nagikan sa mga ini. Ginathag man sini nga hindi madali ang pag-release sang pondo nagikan sa talatapan bangod sa maid-id nga proseso. We call them as our accredited co-partners or our applicants na bala sila, no? We wanted nga ibutan nila sa isip nila that they have to invest on sustainable projects nga hindi lang nga paghatag naton the next year wala na siya, no? So I wanted to showcase ining Abaca trading project kay atawo bala we have difficulty if we ask ano ang Ini si kabanderang Polonimas nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.